sa Good Vibes. Nagasanag naman karon ang palibot sang Panaada Park and Stadium samtang masako ang pagpanghanda sa mga LGU booth para sa maskara sa Panaad. May report si Nico Delfin. Nagligad lang nga simana daw kalasangan ang laragway sang pila ka mga LGU booth sa Panaad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan. Pero karon, may pila na ka mga trabahador ang masako sa ginahimo nga pag-repair kag pagpanglimpyo sa mga booth. Si Marie Victoreno sang Don Salvador Benedicto mas ginaganahan siya pagpanilhig kay first time niya man sarang ma-eksperyensyahan ang nagahilapit nga maskara sa Panaad. Siyempre, ang pandemic. Oo. Oo, nabukot eh. Time na nga mag-enjoy naman. Amo nang niliklihalat tabon mo. Ngaman. Nagkagawa-hawa. Excited. Nagsugod naman sa pagpaminta ang mga trabahador. Gani mas nagsanag man ang mga LGU booth kasubong sa Moises Padilla, Kawayan, Calatrava kag Sipalay City. Si Edith Loregas sang Banwa sa Ginubaan, may duwa man katuig nga wala nakabaligya sa LGU booth. Nagalaom siya nga sa pagsugod sang maskara sa Panaad, humalin Oktubre 10, makabawi man sila sa epekto sang pandemic. May customer na. May customer na. Kabi no, 2 years man nga do mo na dumingaw, do mo na. Provide ka mo din naguntat siya no for the past to nga no. After Nag-close kami sa nag-close ka mo. pag-lockdown. Kadungan sa pagpanghanda sa mga LGU booth, nagapadayon man karon ng rehabilitation sa Panaad Park and Stadium. Pero nagpasalig na damlag pa si Governor Eugenio C. Lacson nga hindi maapektuhan sa rehab project ang pagsaulog sang maskara celebration sa Panaad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.